Ginkumpirma sa Department of Justice o DOJ nga nakapasa na sila sa request para sa red notice sa Interpol Bato kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Suno sa ahensya kabahin inisang legal nga proseso agod nga mapatuman ang arrest warrant nga ginpagwa sa International Criminal Court o kon ICC. May kaangtanan sa mga kaso nga crimes against humanity kaangot sa war on drugs campaign sang nagligad nga administrasyon. Ginpahayag man sa Department of Justice nga ginakabig na bilang fugitive from justice o pugante sa De La Rosa. Kaginmandua naman ang law enforcement agencies kaangay sa Philippine National Police o PNP kag National Bureau of Investigation o NBI nga arestuhon ang senador. Ginpatag pa sa ahensya nga ang red notice hindi mismo warrant of arrest kundi isa ini ka international alert agud nga matultulan kag posible nga madakop ang isa ka tawo nga may ginaatubang nga mabugat nga kaso sa isa ka pungsod. Ginpanindugan man sa ahensya nga nag-agi sa husto nga proseso ang ginaplano nga implementasyon sang arrest warrant sang International Criminal Court o Criminal Court Bato kay De La Rosa kabaliskaran sa ginapahayag sang kampo sang amo nga senador. Suno kay Attorney Polo Martinez, ang spokesperson sa Department of Justice, nagapadayon ang ahensya kag ang gobyerno sa ilang nga posisyon nga enforceable o kun epektibo ang pagdakop kay Bato. Ginhingyo man sa Department of Justice ang publiko nga magsugid gilayon sa nagakaigo nga otoridad kung may nahibaluan parte sa ginkantuan o kung ginatiniran subong sang senador. We encourage the citizens of the Philippines to exercise their sense of civic duty na kung may leads po. Diba? Again, to echo Secretary Vida, it's crowdsourcing. If any information is available to the department and to the government as to Senator Bato's whereabouts, we encourage everyone, we implore everyone to submit that evidence, to submit that information. As to what gagawin, sir, pag na-arresto siya, syempre, may proseso din po yan. But right now, we'll have to first find out where he is. I mean, first to arrest him. That's the goal. Okay, again, with the available information to us, as well as all the information that we can gather from everyone in the country. Si Attorney Polo Martinez, spokesperson sa Department of Justice.